Amateur mano kon professional, kilala hindi lang sa pungsod kundi sa bugos nga kalibutan ang Pinoy boxers. Madamo gani nga Filipino ang naging world champion sa sining nga sport. Pinaka-prominente sa mga ini si 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Apang ang Olympic medal ang daw mabudlay gid kuhaon para sa aton mga boksidor. Ilabi na ang gold. May mga naka-medals ang nagliligad nga hinampang apang pilala. Ang nakaligad nga Tokyo Olympics ang ginakabig pinakamadanalag-on sa kasaysayan sang pungsod. Sa tatlo ka mga medalya nga nakuha sang aton mga boksidor, duha diri ang silver kag isa ang bronze. Para sa Ilonggo nga international boxing referee kag analyst nga si Alex Vidal, ini ang nagapakita nga nagasanyog na gidman ang aton programa. Ang pamangkot galing, paano bala naton ini masustener? Mga kapuso, makaupunta sumuagang isa kakilala nga personalidad sa patag sang boxing. Ang Ilonggo nga international referee kag analyst na base subong sa New York sa Estados Unidos, si Mr. Alex Vidal. Good morning, Sir Alex, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning sa imo, attorney, kag good morning sa aton mga kapuso. Kamusta ang pangabuhi sa New York? So far okay man, kay nag-recover na kami diri unlike last year. Kag so far ang ginabattle naman diri ang variant ng Delta. Ngayon, so far sa New York, naka-recover kami because of our discipline and cooperation. Sir Alex, istoryantang bago lang natapos nga Tokyo Olympics. Generally, madinalag-on ang naging kampanya sa pungsod Pilipinas sa boxing. Duha ka silver, kag isa ka bronze ang gindala sang aton boxers sa ila pagbalik diri sa pungsod. Did you expect this to happen? Actually, I did not expect this to happen. Considering the fact na sa 8 categories, duha gyud ginkuha nila flyweight division kag ang bantamweight. So sino man mag-expect na ang flyweight division kag ang middleweight makalusot kag makakuha medalya. So why ko nag-expect nga amoy ni katayog sang kadalagan sa aton nga mga boxer dito sa Tokyo Olympics. May element of luck dira sa pag-pairing. Kaya bala mo buenas sila dira. Although ining si Carlo Paalam, kasi imagine first time siya kag hindi sikat ang pangalan niya, inpirdi ang defending world champion, ang gold medalist. So may element of luck kay ang iban nga mga superpower sa boxing, why gani magsaka, no? Ang mga Cubans sa sinang division, ang mga Thai, ang Chinese Taipei, ang China, ang Bulgaria, wala kulusot. Bilang isa ka veterano sa pag-analyze sa hampang, kag bilaman ka beses nga napamatud-an ang imo mga pre-fight analysis, sila bina sa professional boxing, ano pa ang pwede mahimo para mag-improve pagid kita kag dalayon na nga makuha ang gold medal sa palabuton nga mga Olimpiada? Actually, attorney, ang maayo ng aton mga boxer, world class na sila. Ang dapat tinuon nila, i-sustain nila para sa masunod ng mga Olympics, tagaan sila sang more international exposure. Kaya mo ini ang isa kadako mabagay kung nga nag-improve kita. Ang international exposure, mga invitational sa ibang mga countries, sa European countries, sa Amerika, kag dako ini nga bagay, kag ini nakabulig gid sa Team Philippines kay Paalam, kay Marshall, kay Patricio, kay Aris Magno before sila na-qualify sa Olympic Games. Sigurado madamo ang makabataan ang nag-ambisyon subong nga mangin boksidor tungod sa ilan na saksihan sa Olympics. Paano naton pwede suguran nga mapagwa ang mga potensyal sa mga kabataan? Actually, attorney ka namin isang structure sa atong sports program subong grassroots, lugar natin na batian nila. Ining program sa Pilipinas subong na grassroots, nag-umpisa sa barangay, kay subong ang mga barangay naton may mga budget naman. Kag speaking of boxing, dili sa Iloilo, kadamo sa mga boxing club na rin nga nagatuluhaw. Kag ini sila nagabulig para mag-produce ang aton nga potential gold medalist sa future nga Olympics. May haniway boxing club, kundi nagalin si Iris Magno. May Kalinog Boxing Club, may Santa Barbara, may Gimaras. Kadamo pagid, no? Sir, nakita sang bugos nga pungsod ang pag-ulan sang swerte sa mga atleta ta nga nakakuha sang medalya sa Olympics. Anong paglantaw mo sa siningasay isang estilo sa pagpasidungog sa aton mga atleta? In fact, ini ginahimo sa gobyerno naton kag sa private sector. In fact, dapat si Hidalin Diaz kintagaan nila sa 100 million. I'm not joking. Kulang ina. Sa gindaog ni Somla Kamsing ang first gold medal sa Thailand sa 1996 Atlanta Olympics, kintagaan siya automatic 50 million baht. Doon equivalent po na sa peso. Subong ang gold medalist nila nagabaton sa 200 million. So ato niya, very late kita,
pinangin natin 33 million, kulang ina. So dapat through legislation, dugangan nato nina. Kag every athlete na nag-participate sa Olympics, kitagaan 500,000, dapat 2 million. And all coaches may gindaog na medalya or wala, dapat tagaan sang tunga sa milyon hasta sa 1 million. Dapat kung ginasagot na to ng aton mga athletes para hindi malagyo, para discourage, pati ang ilang mga coaches, saguton man naton. Isa sa mga boksidor nga nag-away sa Olympics ang kasimanwata nga si Irish Magno. Ugaling wala lang siya ginpalad nga makamedalya. Mayara bala siya sang pwede baguhon sa approach sa ring? Nakita ko si Iris, isa ka world-class fighter. Kag it doesn't mean kung wala siya kamedalya na hindi na siya madala sa next Olympic. Pwede siya makakumpit. Ang himuon lang ni Iris, i-maintain lang niya ang iyang hangin. Ang sa mga hambal, kung di naplana ng mga skill, ang skill sa ara na, ang isog ara, may isog ang Ilonggo, si Iris may isog ina. So, may tsansa si Iris Magno, kag ang iya lang nga himuon, i-maintain niya ang training nga ginhimuya, ang iya inspiration sa kabuhi, pero ang idugan niya yung hangin. Kaya subong ang hampang, subong sang amateur, 3 lang ka round. So, pag hingal-hingal mo sa first at second round, dapat ang last round, strong finish ka. So, hangin ang kinanglan. Sa skills, ara na, sa abilidad, sa isog, sa defense, ara na, ang hangin na gilang ang improve. Lastly, Sir Alex, ano ang mensahe mo nga gusto ipalabot sa mga kasimanwata sa Western Visayas nga nag-ambisyon nga mangin boksidor? Dapat desidido sila mentally, physically, emotionally, kag ang disiplina gid ang importante. Kay kung wala sa disiplina, hindi sila maging successful. Kag tistingan nila kung kabalan sila kay hungitay na yan, hindi na yan siling nagalokan ay kung hungitay numol. So kung kabalan ka, so go for it. Pero kung maigo ka sa sumbag na nagaibig ka, isa maayo ang abilidad mo, hindi ka dira nga sport. Salamat, Sir Alex Vidal, sa tiyon ginatag mo sa amo. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbaliksang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.